komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiun nga ako nagaisahanon. Nga sa tiun nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiun nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginadalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanong sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini. Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say what good is mine.
make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I don't... Sige
Marina. Sulod na. Siya inang nagahigda sa kama. Ha? Ay, palapiti siya. Agad nga makilala mo kung sino siya. Sige na. Hindi ka niya pagkanon, ah? Oo. Palapitan ko siya. Mapalapit ako sa iya. Sino bala niya? Nagahigda siya nga nagatakilid. Ari na ako sa iya, tupad. Anong kinahanglan mo sa akon? Nagliso siya. Ikaw? Oh my God. Marina. Pancho, buhi ka? Buhi ako. Paano natabo? Sinong tao nga nakita nga nasunog? Nga nasunog sa salakyan mo nga nahulog sa pilas? Pinao ni Trudis. Si Aska. Ano? Arabulig sa akon sa pagpalagyo sa giprisuhan ni Trudis sa akon. Ano? Gibalas. Siyang napatay. Kadakusang kabalaslan ko kay Aska. Oh my God. Daw hindi ako makapati. Nagapasalamat lang ako sa Diyos nga nagkahingagaw ako lumpat sa salakyan. Sa makita ko nga mahulog ang salakyan sa pilas. Nagtupa ako sa gamot sa kahoy nga nagalabaw sa kilid sa pilas. Kag dito, nagkapanguyapot ako. Wala ka maano, Pancho. May pagras. Kagantil ko. Fractured. Ano? Amo lang ining lastro ko. Wala gina ko magpensar nga. Ikaw ang tao ang ginasiling ni Chay Rosita. Paano sila nakakato din ni Chay ating sa imo? Kay sino ini balay? Balay ni sa akong lola. Isa sa mga ginpapanubli sa ako ni Mama. Ano? Wala sini nakahibalo si Trudis? Wala. Madamos ang propiedad namon nga wala magkaibalo si Trudis. Isa ng balay ngayon eh. Initan ng balay nga histaran ninyo sa akong anak. Pancho? Kung nga aaritiri si Chay Rosita kag Cheting, gintawgan ko sila sang nagkalabot ako diri sa bulig sang isa katao nga tagad dito nga nakauna kadto sa lugar nga nahulugan sang pick-up. Nagayo ako sa bulig sa iya nga makalabot diri. Nagatultul si Cheting sa balay ngayon eh. Kagintawgan niya si Chay Rosita agon nga may upod siya diri. Amo bala? Si Chay Rosita ang nanugid sa amo ni Chay ating abuhi ka. Kag nagkitahi ka mo. Oh. Madamo ako sang gusto nga ipamangkos sa imo, Marina. Hindi na magbangon. Hindi na. Okay lang na naghihigda ka. Marina, punggod diri sa kilid sa kama ko. Please, Pancho. please. Madamo kita sa gambalan. Okay. Madamo matuod kita sa hampalan. Oh. Nga ginatulok mo gid ako, Pancho. Daw hindi ako magapati nga ikaw na ining katubang ko. Pancho, Lain lang nga Marina nga rin sa tubang ko. husto ka. Lain na matuod nga marinang kaatubang mo. Ako na subong. Si Marisa Villarde. Marisa Villarde? Oo, Pancho. Amoy ng bag-o ko nga ngalan. Marisa Villarde. I'm so happy nga mo na sining estado sa kabuhi mo, subong. Antes ko na nga mo sining kabuhi, subong. Naagyan ko ang masakit nga natabo sa kabuhi ko. Nga tubtubsan o.
Hindi ko malipatan. Katulad sa isa ka bangungot ang naagyan ko. Sa kamot sa asawa mo. Marina, Sungayan ang asawa mo, Pancho. Malaanghel ang hitsura niya. Pero, nagapanago gali ang demonyo sa lawas niya. Marina, Hindi ako maglinong. Tutod hindi mahatagan sang hustisya ang mga sala nga nahimo niya sa akon. Kag sa akon, anak. Marina, ginsugid sa akong tanan ni Chay Rosita nga tabusay mo sa madula ka. Bayaran ni Trudes ang tanan niya nga ginbuhat sa imo. Kag sa aton anak. Kag sa tanan nga ginpapatay niya. Pancho, Kilala ko na subong si Trudes. Gingamit niya ako sa mga plano niya nga makasulod sa politika sa amon banwa. Kagdala naman sa iya plano nga ang tanan nga propiedad ko ang kuno niya. Ganigin pagkidnap niya ako kaging priso sa basement sa iladahan nga balay sa Murcia. Madamo siya sang salasakon kagamuman sa imo. Ganidua kitang manukot sa iya. Mabuligay kitang mapriso sa Trudes.
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Ano ayan ang ginaistoryahan nila ni Sir Pancho, Rosita? Siguro parte sa ilang nga duha eh. Ay, Diyos ko. Kalain gigali kay Trutis. Bahusiling ko gid daw nga may malain siya nga plano. Anghel nga may sungay. Dapat sa iya ipapreso. Amo gid. Inagid man ang nagkakadapat sa iya eh. Bayaran niya ang iya mga nahimo nga sala. Hamak mo ha. Siya gali ang mastermind sa pagpaambos sa pila ka konsihal. Amo man ang sa kay Mayor Rodney. Ay, hindi gali to aksidente. Hungod gali to ya. Nadulaan sang preno ang salakyan ni Mayor Rodney. Agud nga siya ang mapungko nga mayor. Aba, pwerte. Ay, Pwerte gid. kriminal kita si Trutis, no? Ay, amo gali to nga ginpabakasyon niya kami ora-ora. Gali kay may malain siya nga plano kay Sir Pancho. Ipapatay gali niya ang bana niya. Kalimtanan nato ng anuman nga natabo sa aton, Pancho. Ang nagligad nato. Siguro kung wala ko pa nahibalaan ang tanan, nagadumot gihapon ako sa imo. Marina, Ho. Gusto ko nga magbalo sa ginhimo mo sa akon. may rason ka nga himuon din na sakon. Tungod ka na ko sang salago sa imo. Ginapatawad ko na ikaw, Pancho. Ang hatagan naton sang atensyon subong. Among pagpangita sa aton anak. Ano? Buhi ang aton anak? Wala nakasugid sa imo si Chay Rosita. Wala siya magapanungit sakon. Ang natungod lang sa imo. Pancho, buhi ang aton anak. Matuod sa din siya. Nakita mo na siya. Ano nga nakita ko na siya? Ang bata ni ng Lourdes si Maria. Among aton anak, Pancho. Ano? Oo. Siya ang aton anak ang ginpadako ni nung idok. Si Mariang? Ang aton anak? Oo, Pancho. Siya ang aton anak. Oh, Diyos ko. Si Maria. Oh my God. Si Maria. Maayo ka pa. Nakita mo si Maria. Pero ako, ginakalanggagan ko nga makita nga ako. Malawi ka tinuig nga ginpangita ko siya. Wala sang gabi nga wala ako nagahibi. Pagsa nga mag-abot ang adlaw sa iya birthday. Ginahandaan ko siya. Marina. Namabuka ang dugan ko sa tagsang madumduman ko nga akong anak. Salamat sa Diyos nga siningkaroon lang. Nakita ko sinong idok. Nakita mo si Idok? Oo. Ara si subong nag-aestar sa akon balay. My God. Si Maria. Sa tina siya. Pancho. Nagkaibalo na si Maria nga ikaw ang iyamay. Marina. Oo. Kag inang rason ko nga nagbiya siya sa Dumaguete. Naglakad siya nga wala makalisin siya kay nung idok. Ari siya subong sa Bacolod.
Agad nga pangitaon ka. Ano? Oo, Pancho. Kaginapangita namon siya subong. Marina, Hindi ako makatulog sa kabalaka sa iya. Kundiin siya diri sa Bacolod. Pancho, nahadlok ako nga magsumala ngayang banas nila ni Trudis. Mabutang sa katalagman ng kabuhi sa nga akong anak. Marina, kinanglan makita si Maria. Mabulig ako sa pagpangita sa iya. Pancho! Oh. Oh, May nagkapanawag sa cellphone ko. Si Tito Alfredo. Dali lang, ha. Hello? Tito Alfredo? Hello, Marina. May balita ako na tungkol sa imo, anak. Ha? Sang nagligad nga adlaw, may tiyutayan lang ako nga mabungguan nga dalagita. Nagaulan gid sadto. Kag ginpakita sa akon idok ang litrato ni Maria. Ano? Kagamo ato. Nadumduman ko ang dalagita nga ato. Ang gid sila sang itsura sang anak mo. Ha? Matuod ka dito? Oo, siya gid ato. Si Maria. Siya ang tiyutayan ko na lang nga mabungguan. Si Maria. Tito Alfredo! Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my
see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzel Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my